Sa number 10, isa ka overseas sa Filipino worker nga taga Bago City nga ginaalagar ginakastigo sang amo sa Kuwait ang tigayon na nga makapauli sa Oktubre 29. Duha pa lang kabulan nga nagatrabaho sa Kuwait ang 30 anyos nga si Honey Idem sang Bago City, pero hindi niya maagwanta ang pagpanakit sang iya nga amo. Naagya niya nga ginahaboy siya sang pulungkuan kag ginakastigo samtang nagaistorya sa iya iloy sa cellphone. Gani gilayon siya nga naglaya sa iya ginaobrahan kag nagpangayo siya sang bulig pagi sa pagchat sa Digicast Negros page. Matapos nga matugyan ang iya sitwasyon sa pamunuan sang Overseas Workers Welfare Administration sa Western Visayas, natigayon siya nga natipan kag nasaylo sa custody sang recruitment agency. Sa Oktubre 29, ginkalipay ni Honey nga tigayon na siyang makapauli. Nagalaom man siya nga mabuligan sang local government unit sang Bago City, ilabi na nga iya ginapaligban ang iya plete papauli halin sa Manila pabalik sa iya ginaistaran. Bahrain to Manila. Oo. Ay wala ko kabalugan sir kung anong dayon kay pag-abot sa Manila, wala gid ko daan kwarta sir kay Mhm. dalhin ko sa amo ko.